Ipatawag sang Public Order and Safety Management Office kon POSMO ang lalaki nga nagkabit-kabit sa streetlight sang Iloilo Sunset Boulevard. Sa triwis ang Bombo Radyo kay retired Police Colonel Oldarico Garbanzos, ginpayag sini nga ginatingwaan na nila nga ma-identify ang amo nga individual. Suno kay Garbanzos, hindi pwede nga pabayaan o kung itolerate lang ang amo nga akto bango delikado ini kag makaguba man ini sang propiedad sang syudad. Kita dismayado nga may mga individual nga nag-obra sini. May public safety na nga concern kay nali kung madagdag siya or may mga malaing matabo siya. Ikadua, nakita na to no, nga daw ang pag-obra something like nga frustrated ang isa ka tawo. And then kung ako magtanaw ang pagtanaw pag naton sini nga base content creator no.